Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Action Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Lunes, Pizza City na, bulan sa Disyembre tuig 2020. Aba, 18 ka adlaw na lang ang nabilin. Pasko na. 25 dias na lang. Sug-alawon tana ang tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw. Kahapon, ang pamilya ni Los Baños Mayor Cesar Perez nagapila kay Presidente Rodrigo Duterte nga buligan sila nga maangko nila ang hustisya. Si Perez ginlutang ini sang wala pa makilala nga mga kriminal sa sulod sang Municipal Hall sa itong nagligad nga Huwebes. Apila nila kay Presidente Rodrigo Duterte upod sa ila pamilya, upod sa mga pumuluyo sang Los Baños, nagatingwa gid nga makapakitluoy sa Presidente agud matagaan hustisya ang kamatayon sang alkalde sang Los Baños. Ini si Perez pila lang ka mga alkalde sa bilog nga pungsod Pilipinas nga nagapangatubang kaso nga ginpasaka sang Department of Interior and Local Government sa ginaligar may angot sa illegal trade nga ginapanginwala gid sang iya pamilya kag subong man sang alkalde sang Los Baños. Kung madumduman, si Perez ika-15 na ini kaalkalde nga ginpamatay durante sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Kag si Perez ikasyam ini sa mga local government ka mga alkalde nga naapid ini sa listahan sa ginatawag narco list sang listahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa likod nga ila ini ginapanginwala pila na ka mga alkalding pinanumba nga sa subong wala matagaan hustisya. Ang natabo man nga pag-asasinar, remember, Mayor Antonio Halile sang Tanwan, Batangas, ginlutang ini sa tung Hulyo 2, 2018. Nagatindog ini siya, samtang upod ang mga 300 ka mga city official sa flag raising ceremony sang lutangon sang illegal sniper. Ini siya, isaman sa listahan sang presidente may angot sa droga. Puerte, no? Kung ara ka sa listahan, ambot silingon, ang kabuhi mo, wala sang kasiguruhan. Kinanglan, ipatag ini. Kanday sinong sa likod sini. Kadamo na sa mga opisyal ang pinanglutang. Hamak mo 15 na ka mga alkalde, ikasyam si Perez. Wala pa maimbestigar kung bala ini sila, nakasala matuod kung matuod nga ini sila ra sa listahan sang illegal gaduga. Kung magpadayon ining pinatyanay sa mga alkalde, kag magapabilin nga hindi madakpan ang mga kriminal. Sigurado ako, madamo pa sang mga opisyal sang gobyerno, madamo pa sa mga alkalde, labi na gid ang ara sa listahan sa illegal nga duga nga posible madisgrasya.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, 45 na kahapon na naga-monitor kita kay Vice Presidente Leni Robredo na nawagan sang house-to-house education campaign angot sining vaccination. Ako ya upod ako dire. Dapat temprano pa paintindihan na ang tao sang kaayuhan sining pagpabakuna. Remember sang dingbaksya gani? Nga nagtugas ang kakugmat kag kahadlok sa pumuluyo bangod sang bakuna nga dingbaksya nga may pila ka mga nagkalamatay. Di pag-abot sining vaccine gani para sa COVID-19 posible ang tao mabatyag man sa kahadlok niya base kon pag bakuna sa kon ba kurog-kurog lang ko katulad ni sang dingbaksya gani amo na siling sa iba niya unahin nyo abi amo na siling ni Isko Moreno tos Manila niya mauna ko si Presidente Rodrigo Duterte niya una makupatuslo ka tiyan mo na mga tao niya unahin nyo na ya kay kabidaso na tiyan mo ni nga kinanglan subong pa lang kampanyahan ta na house to house paintindihon ta sila kung ano ka-importante sang vaccine gani agod malikaw kita nga tapikan sang COVID-19. Kay subong pala dahil nakulbaan ng tao, tibasi bala kon tumuhaw naman ang balita niya si Juan Soto, susgin pabakunahan sang para sa COVID-19, humabok mataya, nagdako mataya, nagdako ilong niya, mga amodabla, kulbaan naman ang tao. So, po dako niya sa kampanya sang Vice Presidente, subong pa lang, kampanya na kita kung ano ang mahimo sining vaccine sa COVID-19 para nga malibre kita sa kung ano man nga pagtapik sining kagaw nga ni. Nga base mahimo sa nga dingbaksya tuod la, nga kulbaan ng tao, nga magtinudlanay niya unadanay panilagan ta kanay, tikinalan mas temprano kampanya na kita para nga hindi maglapta ang kadlok. May aragi niya tao nga manugalit mo, manog palaptabla sa sala nga impormasyon, mga fake news. Yabaw, delikado ang baksin niya, nagpabakuna to siya, ay sos, tumurong lang mataya. Sa munabla nga mga balita, ti husto ina, temprano, kampanyahan ta na kung anong kaayuhan sining baksin nga ni para sa COVID-19 para hindi mangin makahaladlo kay Juan de la Cruz. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais, 47. Mabalik kami pagkatapos ini. Linibo na ka mga Pilipino. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman. Do sobra na kadako bla, halit na siya. Anakon wala ko yabunggo kung magbaligya sang palupok kay negosyo ini. Yawat pa man nga makaganansya man ang pila naton ka mga kauturan. Ugaling sa nasiling ko, depende na sa tagsa-tagsa naton ka mga utod kon maluyagon siya sa palupok sa iya kaugalingan niya at in on rest abiti kung ano matabo, iyan iya kay ti iyan naluyag nga magpalupok. Pero kung ang ako niya opinyon ang pamangkuton, sa nasiling ko na ang pagganansya, makauluing ka mga ato mga auto, dula ko yabunggo da. Pero kung akong pamangkuton nyo personal, luyag ko yan nga, imbes nga ibakal sa palupok, ibakal na lang pagkaon para sa sulod sang puluyan, no? Kaya namin, ga-enjoy ikaw sa pagkaon, ga-enjoy ang bilog nga pamilya, wala pa delikado. Nga pagbugtaw mo pag-aga, welcome gini mo ang bagong tuig. Nga wala sang disgrasya, wala sang kon ano man nga pagbulag sa tuig, bulag man tudlo mo, bulag man mata mo, kag iban pa. Amo na yung pananawan ko, personal ko nga opinion ha, pero wala ko yung kabunggo kung may baligya giman,
sang palupok kag kon may luyag magbakal ila na ya. Ang akon na ya, personal nga opinyon, kung papilion ko sa palupok kag pagkaon ako. Para sa sulod sang panimalay. Para likaw disgrasya. Amo nang ako niya. Pero kung magsige malang baligya, okay lang. Basta makaganansya. Basta extra nga paghalong lang. So, ipilaktan niya sa pumuluyo ang ining nga isyo. Kung luyag kaya magbakal palupok, imo na ya. Ang aton pila kautod kung luyag kaya nga imbes palupok pagkaon, imo man ina. So, depende sa inyo kung ano ang mas maayo. Para lang hindi ba magsiling ang nagabaligya palupok ang na kontratagid ang pagbaligya palupok. Wala tiga kontra basta maganansyahan kag mapangitaan palangitan-an sa atong mga utod. Ang tagsa ka tao may kaugalingon nga tindog kag kaugalingon nga opinyon. Ginapalayag ko lang ang akong opinyon nga kung ako papilion sa palupok kag pagkaon, mas pasulabihon ko ang pagkaon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 55. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako gali si Melchor Legaspi, marketing. Agapasimbangwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, kagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa Aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magaduloong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,